Sa iban pa nga balita, LTO6 mahimo i-revoke ang lisensya sa driver sa pickup nga nakabunggo patay sa 3 ka biktima sa San Dionisio, Iloilo. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Mahimo kakasan sang lisensya ang 26 anyos nga driver nga nagyudyod patay sa mag-live-in partner kag 15 anyos nga bata sa babae nga biktima sa San Dionisio, Iloilo sa Sabado sang gabi. There is a big possibility nga ma-revoke, no? Tamo na gani ang palgon. Okay. Depende na sa findings sa aton nga PNP. Ginahulat pa sang LTO6 ang investigasyon sang San Dionisio Municipal Police Station sa insidente. Suno sa hepe sang San Dionisio MPS, may kapaltahan ang driver sang pickup bangod sang reckless imprudence resulting to multiple homicide. May ma-complain against sa driver. Kami mismo sa police station, mag-intercede na pasahan report pakadto sa LTO. Kahapon, ginrelease na sang kapulisan ang nakabunggo nga driver bangod naglaps na ang 18-hour reglementary period sini kag wala makapasa sang kinahanglanon nga dokumento ang nabilin nga bata sa mga biktima kaangay sang death certificate kag letter of complaint. Bangod sini, pag-aimbestigaran sang Regional Investigation Unit sang National Police Commission 6 ang San Dionisio MPS kung may kapaslawan sila sa pagpasakas ng kaso batok sa driver. Invite namon ang mga himata or family sang victims. Pwede kami ka-coordinate sa ila kung bukas ang aming opisina kung gusto nila magreklamo dito o kung may mga queries sila regarding sa mga legal na tikang against sa kulit. Subong adlaw, nag-areglohanay na ang magtimbang nga bahin sunod sa kapulisan. Sa Facebook post sang nabilin nga bata sa mga biktima, luyag man sinikuntani hatagan sa hustisya ang kamatayon sang Yamanghod, Iloy, kag ginakabig na nga amay, apang wala inisang ikasarang. Tuman ang pagpangayo sang pasaylo sini sa mga biktima. Hindi pa sinimabaton ang gulpiyada nga pagtaliwan sang iya pinalangga sa kabuhi. Ang pilit ka palang tambalayin niya. Wala ako may makita nga presensya nila nga tatlo. Wala ka tingin mo bulitan. Hindi ka lang kikawadaan ka ng mama. Yan nga ulan ko. Ginaano ko sila. Kim Salinas, One Western Visayas.